Sa number 3, plebisito para sa JVA agin extend sang duha pagid kaadlaw. Samtang pamunuan sa Sineco nagapandam sa mga empleyado nga mag-upod sa strike nga sarang sila makakas sa serbisyo. May report si Nico Delfin. Ginkumpirmar ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga ginpahanugutan na sang National Electrification Administration ang Hunyo 8 kag 9 nga duga nga duha ka adlaw para sa natalana nga plebisito para sa joint venture agreement. Inagudman nga matagaan sang kahigayonan ang kapin 210,000 nga mga member consumers nga makaboto pabor o kun indi sa kasugtanan sa tunga sang Prime Electric Holdings Incorporated kag Central Negros Electric Cooperative. Nga the usual inyo nga presinto kung regular election sa aton nga local or sa aton mga district elections sa mga directors. No, it's a usual assigned school like in Pahanukoy, Medalya, no, except I think City High School, gibalhin naton sa Mabini Elementary School. No, ang sa Singkang it will be in Rizal Elementary. No. So on so forth. Ang usual nga kaladtuan kag ginambutuhan ta amo man Japon. Ang Hunyo 24 kag 25 kag Hulyo 1 kag 2 among una nga 4 ka adlaw nga naaprubahan para sa plebisito. Si Mayor Albi Benitez nagpabutsyag nga makabig nga white night ang kasugtanan sa tungasang Prime Electric kag Sineco nga sarang makaluwas sa mga konsumidor. Inisupyak man sa mga pagpamatok sang anti-JVA coalition. Kung distress ang operations, ginadamo sa daw savior. Dapat gani white night sila noon. Samtang nagpangabay man si Lapore sa mga katapos ang Sineco Union of Rational Employees o CONCUR nga hindi pagdayuno ng strike agud hindi maapektuhan ang serbisyo sang distribution utility sa mga konsumidor. Nagpahanumduman siya nga sarang makaka sa mga empleyado nga magbiya sa ilang nga trabaho. We find it unnecessary to strike, no, and we just pray nga with that move hindi lang ma-distract or ma-disrupt ang operations sa Sineco. If there is already disruption, I understand DOLE will assume jurisdiction and those who will not be returning back to work will be forced to assume their task. Itaan tama ng obrada. May kapin sa 300 ka mga empleyado ang katapos ng CURE. Silang nag-file sang notice of strike sa National Conciliation and Mediation Board. Nico Delfin para sa DGCast Negros.